Gindumdum ang mga war veterans nga ginakabig nga baganihan sa isla sang Panay, Guimaras kag probinsya sang Romblon, kadungan sa paghanduraw sang ika-79 katuig nga anibersaryo sang Liberation of Panay o kon Victory Day sang tatlo ka isla, Marso 18. May ginpatigan nga programa ang ginumpisahan sang isa ka flag raising ceremony kag wreath laying ceremony sa Balantang Memorial Cemetery National Shrine sa Quintin Salas, Haro, Iloilo City. Ginatagan sang pagkilala ang 13 ka veterano, lakip na si Corporal Simon Hinola, ngayara na sa 99 anyos kadungan sang selebrasyon. Ini ang ginuupdan sang Iloilo City kag provincial government sa diin yara ang presensya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ni Executive Assistant to the Mayor J. Treñas, nga amo man ang representante kay Mayor Jerry Treñas, 301st Infantry Brigade Commander Brigadier General Michael Samson kag Police Regional Office o kon PRO6 Director Jack Wangki. Nahibaluan niya ang Marso 18 sa tuig 1945 ang isa ka maragtason nga adlaw para sa mga taga-Panay, Guimaras kag Romblon matapos nagdungka ang katapos ang 40th Infantry Division sang US Army sa baybayon sang Parara sa Banwa sang Tigbawan sa probinsya sang Iloilo. Agud hilwayon ang tatlo ka isla gikan sa Imperial Japanese Forces. Samtang special non-working public holiday naman sa bugos nga isla sang Panay, Guimaras kag Romblon kada Marso 18 matapos ginpirmahan ni the late President Corazon Cuanco Aquino ang Proclamation No. 430 nga nagadeklarar sa nasambit nga adlaw bilang Victory Day sa Hulyo 21 tuig 1989. Sinisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.